Mga kapuso, rider nga nabungguan sang auto sa Iloilo Sunset Boulevard ginbawian na sang kabuhi. Si Kim Salinas nakatuto. Matapos ang halos duwa ka adlaw nga pagpakigbato, ginbawian sang kabuhi ang 25 anyos nga rider nga nabungguan sang auto sa intersection sa Iloilo Sunset Boulevard nga sakop sang Barangay Soc, Arevalo, Huwebes ang aga. Bilang pagdumdum kay Junazardo Abong, nagsindi sang kandila ang pamilya kag kakilala sa Mumanya adlaw. Buot gid nga bata mo kag ginasaway. Damo man tani sa handom. Sa uli kung siya makaubran na makabulig sa mga paisaya. Sunod sa Traffic Enforcement Unit sang Molo, nagatubangay na ang magtimbang nga bahin kahapon upod sa ilang mga abogado. Apang sa pakigsugulanon sang news team sa pamilya, wala pa sila sang pinal nga desisyon kung mapaareglo o kung magpasaka sang kaso batok sa 23 anyos nga babae nga driver sang auto. Si Abong ang pangaduwa nga napatay sa Iloilo Sunset Boulevard sugod nga ini ang ginbuksan. Apat naman ka-aksidente ang na-record sa mga dalan. Bangod sini, nagapakikangot na si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa DPWH6 sa pagpadasig sa pag-install sang stoplights sa intersection kag circumferential road. Magabatang man ang LGU sang floodlights sa pagpasanag sang dalan. Samtang, tatlo naman pilason matapos nga mabungguan sa isa ka motorsiklo ang ginasakyan nila nga motorsiklo sa poblasyon Lemery, Iloilo kaina sang aga. Sa investigasyon sang Lemery Police, ginamaneho ni John Ray Nepomuceno ang motorsiklo nga padulong sa terminal sang mabungguan sang nagasunod nga motorsiklo nga ginamaneho naman ni John Mark Arostique. Ang resulta, nag-angkon si Nepomuceno sa mga pila sa lawas, samtang ang duwa sa kaangkas ang nakaagom sang minor nga kapilasan. Natala na naman niya operahan sa tiil si Nepomuceno, samtang ginkusturya naman sang kabalisan si Arostique. Upod Germel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.